Dakpanay sa mga manugbaligya sa Bacolod downtown area nagapadayon. Apang vendors nagaayo sa City Legal Office ang 3 kaadlaw nga ipaiway anay ang pagpangdakop agud makapangunyadi sa dalan. Yaring balita nga aton gintutukan. Panawagan ni Nanay Baby sa otoridad nga sa ngalan sang bag-ong tuig, pasugtan man kuntani sila nga vendor nga magbaligya sa kilid sang dalan. Ang iya pagampo, makapoy ang paghakwat, dalagan kag balik-balik sang iya baligyation nga may mga nagapangdakop para masiguro nga ligwang downtown sa mga illegal vendor. Wala lang danay dakpanay, patawhayan lang kami. Gaano man kami magambal man sila nga pahigad man kami. Hindi lang kami paglagson kay kakapoy-kapoy. Ang ini nga mga manugbaligya tanom kag bulak, nagikan pa sa Murcia kag Cadiz. Si Patricia nagapangunyadi sa Bacolod agud may panggasto para sa iya online class. Duka okay lang kay total online class makabaligya pa ko Japon. Kay kung face to face hindi ko kabaligya. Oo, college sir. Business administration. Suno sa Sectoral Concerns Office, wala ginkagat sa mga vendor ang gintanyag ng espasyo sa plaza, butang wala untat ang dakpanay sa dalan. Kung nang tawon mo na, gabihan na sila kwarta, pero ote, ang ginansyam lang ang ila mo, nga kwaon. So, ginatawag namon nga enterprising poor, no? Mga pigadon sila. Pero paborhon mo, hindi sila kaubra, kaya nga wala man sila skill sa pag-ubra. Isa man sa ginatutukan sa grupo ni Pededa ang basura nga ginabilin sa mga manugbaligya. Nga ang aton nga, nga pwesto, ang ginabaligyaan naton, pangabuhian naton. Apang depensa sa mga vendor, kung hindi ginakalkal sa maido, hangin ang nagadala sa basura nga ilaman ginaputos. Aga sir, kapaniligi kami di sir. Gali kay kisa sir ang mga basura sa iban diri kadto sa amon. Te ginakuha na namon ginasulod sa basurahan. Pagprangka ni Pineda, imposible ang ginaayos ang grupo nga 3 kaadlaw nga pahuway sa pagpangdakop, bangod man sa nagapadayon nga road clearing. Ubod, Kirinod Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.